Mayong aga sa liwat sa inyong atanan, kung diin mga mga doog sa kalibutan, mayong aga, mayong aga, mayong aga gid sa inyong atanan. Grabe gid ka nami ang ginahatag sa Ginoo sa subong nga kagahon, mayong kusog, nara kita nga mabaskog naman nga pagginawa sa atong kinabuhi, e bag-o naman nga mga promisa ang Diyos sa kada adlaw. Ibla, daw ka nami gid, kag subong nga aga, kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga gina-welcome ko kamong tanan diri sa aton pagtulunan ang pulong sa kamatuoran. So may bag-o naman kita nga katopiko kag para ini amo ang maghatag sa aton sa kabaskog sa aton nga espiritual nga pagpanglakaton diri sa kalibutan para may giya kita nga hindi lang kita magkuliko kundi madiritso naton ang pagpangalagad naton sa aton nga buhi nga Dios. So kung may mga Biblia ka mo, aton pagabuksan sa libro sa Roma. Ang aton topiko subong aga, aton ini pagatituluhan nga paghidait kay Kristo Jesus. Kay Kristo Jesus lang ang may paghidait or paghidait kay Kristo Jesus. Di ba kanami? Oh, so mabasa kita sa pulong sa Ginoo. Roma 5:1 ang hambal sa pulong sa Ginoo. Karon tungod kay gin pakamatarong na kita paagi sa pagtuo kay Hesu Kristo, maayo na ang aton relasyon sa Dios. Ini natabo tungod sa ginhimo sang aton Ginoong Hesu Kristo. Wow! Black nami. Kanami gid sang pulong sang Ginoo nga among magahatag sa aton sang paghidait sa aton kada adlaw na pangpalakaton. Ang kabangdanan nga man wala kita sang paghidait or kalinong sa aton kabuhi tungod hasta subong. Wala ta gintugyan o ginsurrender sa Dios ang tanan sa aton. Wala ta mabatsyagan ang kalinong nga ginhatag ni Kristo Jesus tungod kita gyapon ang ga-control, kita gyapon among boss, kita gyapon ang ako ni kung magsimba kita, hindi ko. Mabasa kita sa pulong, hindi ko. Kaugalingon ta gyapon ang masunod, dapat si Kristo. Siya lamang. So, ang aton kagustuhan, amo lang gyapon ang aton kinasunod. Pero dapat ang kagustuhan nga dapat ang aton nga Dios nga si Hesu Kristo ang masunod sa aton kinabuhi na para ang kalinong kapagidait aton maangtan o aton ini siya nga makuha sa aton kinabuhi nga mo ni siya magadala sa aton sang kada adlaw naton nga kanami sa pagkinabuhi kay Kristo. Ang pagsalig sa Dios isa katanda sa pagtugyan sang aton kaluyahon, number one, kasalanan, kag iban pa nga nagakatabo nga nabatyagan naton kay ang promisa sang Dios ang aton kalag tungod sa kadamo sang kalaot sa sining kalibutan. Kung wala si Kristo mga kauturan, bao. Kita ang mula subong, grabe ang pandemic. Siguro may pamilya ka nga napatay, may piyak, may classmate. Hindi mo na din, makibot ka na lang, biskansad in. Do, wala na sang kalinong. May gira, may ano-ano na lang natabo. But kung ara si Kristo sa itong kinabuhi mga kauturan, ang kadami isurrender tantanan sa iya. Itugyan tantanan sa aton nga buhi nga Dios. Kaya nga man, ininga tanan ang promisa niya sa aton, may paghidait kita tungod permi niya kita kaupod sa kada adlaw sa aton kinabuhi. So mga muyo kita sa bungaga, amay namon nga balaan sa langit, salamat. Ginatugyan namon ang among kinabuhi dala sa imo. Hindi na kami masunod, Lord, sa amon nga kinabuhi, kundi ikaw na ang masunod sa amon kinabuhi. Gani, madamo, masalamat. Tungod,
ikaw ang Diyos, Master sa amon nga kinabuhi, nga dapat namong sundon. Hindi na nga amon kinabuhi. Tabangi kami, Ginoo. Tabangi kami nga may kalinong sa amon kinabuhi, pagidait, hindi mabatsaga namon ang tanan tungod na higugma kasama. Madamo nga salamat, ginabalik namon ang tanan nga pasalamat, kagimaya, kagungog, sa imo din lamang ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. So, mayang aga sa inyo tanan. So, hindi ka mo magkahuya kung mayara ka mga gustong pamangkot, i-message yun lang dila sa ubos. Kag kung may gusto man ka mo nga aton nga pangamuyuan, hindi ka mo magkahuya, i-message yun man kami or gusto nyo kami i-message personal, just message us or i-comment lang si Dalom kay gatuogi kita nga biskan ano nga imong gusto pangamuyuan, kag aton pangamuyuan, tingog kita magpangamuyo sabton sang Ginoo ang aton mga pangamuyo. So subong aga ang pagidait sang Ginoo ara gid sa aton nga tanan. So God bless you all and good morning, mayong aga gid sa inyo tanan.